5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hoy, Barikoson, para makaibalo ka, ipapriso kung man ikaw. Pro Cup, ako iya mapos mo lang ko iya hambalon. Bayaran na lang ni Barikoson ang danyos, okay na naya sa akon. I-convert to cash ko na lang na ang danyos ka pa. Manaluoy man ta kay Barikoson ay. Ate, nakabati ka si Albina? Mapabayad na lang kuno si Taguy Ikaw lang anay bayad, Kap. Naglain pa. Uy, nano ni? Kadamo sang sudan daw? Amo na ang abilidad nga sundon mo. Ako pa ang nakahalit, ako pa ang ginbayaran. Ano nga nakahalit yung tagoy man? Kabalo ka, Nelson? Si Tagoy? Laga ko sa kay Kap. Ang ginpasibang dan siya ni Chalbina nga nagpangawat sang chicharon. Imbes nga ipapriso si Chalbina, ginpabayad na lang siya ni Kap. Ti ano? Ikaw ang bala ang nagpangawat sang chicharon yung tagoy? Oo. Hindi man tayo sinima dunlan yung tagoy? Ay, nagnamit pagid gani ang kaon ko.
asang nataya ko sa STL. Wala mo ko gyapon kadaog. Ang amon ato po, wala gyapon maisli. Kitaon gyapon ang langit kong gabi. Oh. Ay, ambot. Ano na lang ni buhaton tas ni man? Anay kama. Agoy! Ragoy. Hindi nakabunggo ako sa puno sa paho. Oy, ano abi ka nagapaminsar ako sang akong tayan nga numero eh. Anay ka. Amo ining ginasiling puno sa paho nga may nag-aistra nga tamawo. Oh. Ay. Ay bang paho kay ni? Ang dahon tama kadabong. Kag suno sa mga tigulang ini kuno nga paho may nag-aistar nga taglugar. Tilawan ko abi. Mangayo abi ako sang numero. Oh. Ano ka? Tamawo. Tamawo, ara ka na. Oh. Kung matuod nga may tamaho di, abi hatagi man ko sang numero ay. Oh. Oh, bah, may dahon nga nagtupa sa ako na baga? Kwaong kwabe? Uy, hindi. Ang dahon may numero. Oh. Ano ni man? Abe? Uhala. 8:35. Oh. Grabe nga numero ba? Oh, ariyo, 8:35? Hindi, buot silingon may tamahogid. Kagintagaan niya ako sang numero nga tayan. Kuna mo, piyo na. Piyo na! Piyo na ini nga numero. Subungged, mataya ako. Oh. Ika! Oh, kaano ka kulapo? Nga daw malipayon ka, haw? Ika amo na ini. Amo na ning tion agud nga makabawi na kita sang aton kapirdihan sa STL. Nga amet kulapo. Ari numero ang ginhatag sa akong sang tamawo. Ano? Ginhatagan ka sang numero sang tamawo? Oo, ika. Ginhatagan niya ako. May naga-istar gin manggaling nga tamawo dito sa paho. Matuod gin man gali. Dali. Tagay ko na kwarta. Kay mataya ako. Ay, sa diin kita makuha sing kwarta. Ginbuksan ko na lang gani itong ako na alakansya. Kay pirmi lang to kalong mo. Ika, kinahanglan makapangita kita sang aton inugtaya sa numero nga ini. Kinahanglan gid. To sa ano ka bala kulapo mo? Sigurado ginanga madaog, haw? Piyo na! Madaog ini. Tamaho nga daan ang naghatag sini. Basta, sigurado na, ha? Oo daw. Wala na ni salto daw. At ikaw na mo, iprinda talang to aton kaldero, Pero tandaan mo, kulapo, ha? Aton kaldero, isa lang. Kung hindi ta na ina magawad, sa imo palad kita matigang, ha? Oo Pero kung madaog kita mabakal, ako yung sang limagid ka kaldero.
Piho na, ha? Sobra pa ganit ni sa piyo. Sige na, lakad na to. Iprinda na to kaldero ta. Ay, ika, doon sa hindi na ako makaulat. Doon sa hindi na ako makaulat nga makaibalos ang resulta. Ay, ang buta. Ay, duga kalam na gid ang akong kamot Oh, kakalam gid oh. Nga hindi magkalam, kay wala ka pa gani makapanghinaw. Nang kulapo! Oh, wala. Ara na si Mutoy, ang koridor. Ari siya oh. Nagdaog na kita, ika! Nagdaog na kita! Dasika, pamangkuta kung anong nagwa. Oo. Mutoy, anong nagwa? 8:35. 7:24. Aha? 7:24? O hindi. Ginslide nila, ika? Ote, siling mo mahimo nga madaog kita. Hala, palpak man gali. Ote, ano ini karon ko lapo? Sa diin kita karon na tig-ang? Hala, tig-ang itong palad mo. Oh, hala. Nagaano inig si Tring-Tring man? Nga nagapanakurong ini siya, samtang nagatigang sa kusina. Napiyaran ko nga kaina pa ini siya sang aga nga nagapanakurong mo. Palapitan ko na siya. Oy, Tring-Tring. Nga nagapanakurong ka? Kuanday Rusing, ginapakulong ko ang akon buhok, Ano? Ginapakulong mong imo buhok? Oo, Day. Kita mo nga untay ng buhok ko. Di, gusto ko nga magkulong, Day Rusing. Amo na nga gintakurungan ko. Kag saano magkulong ang buhok mo? Pwede niya, Day Rusing ya. Bantaye lang bala. Kay dugay-dugay, makulong na ni. Saano gani magkulong ang buhok mo? Kay ginatakurungan mo lang. Si Day Rusing balahaw. Kabalo ka nagiginakulong ang buhok kung taguon, pro. Tanawa ba lang ginatago mo nga buhok, Day Rusing? Kay nagakulong, no? Man, wala mainiti. Ha? Din ka magalin, ika? Nagduaw ako sa akon tiyo ko lapo. Kag malubha na gid siya. Ano masakit niya, haw? Kukuan, kanser. Ha? Cancer? Oo, kulapo. Kanser ang iya balatian.
Duha ka sari sang kanser Dua ka sari nga kanser? Ay ti, ano ina nga mga kanser ika? Kanser sa baga, kag kanser sa bulsa. Agoy! Ano nga kanser sa bulsa man? Wala na siya kwarta mo. Kay man, naubos ng kwarta niya sa inom kag sugal. Dali lang ika, dali lang. Pila na gani kita katuig nga kasal? 30 ka tuig na kulapo. Kag subong, 59 na kita. Apang sa pihak sina kulapo. Bisan madugay na kita nga nagaupod. Kag bisan pigado lang kita, at least nakalambot kita sa amo sini nga edad nga wala nag-divorce. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo! Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo #1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa
Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinuga ngang ila kabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ila mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ila mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagpanamati, sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawga lang ninyo ako kay Aida. Isa man katagpalamati sining palatuntunan, Provincial Jail. May amiga ako nga si Miga Octavia. Kagpareho kami sang simbahan. Isa sadto ka bes. Madali na lang matapos ang misa, sang hinali lang, may kinagamo sa likod. Diri sinigabahin magasugod ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. May